Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano Asaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago.
May batunon ako nga pensyon sa kada bulan. Kung sa gobyerno pa, GSIS, amo lang ina. Tarantado nga mamerto. Amo lang sinakanubos ang iya pagtulok sa akon. Nga ginhatag niyang tanan nga palanublion sa amon anak. Samtang ari ako nga iya asawa. Ay, hindi ka man pagbabayan ni Alona? Hindi ako magpasugot, Rimar. May plano ako. Kag natapos na. Ano nga plano, ina? Patyo naton si Alona. Nga nalaki pa ko dira? Oh, Remar. Kaupod kita sa tanan nga plano ko. Bangod sa imo, kung nga ang ginpasulod ko sa kumbento si Alona. Kag napasugot ka man na patyon ko si Mamerto. Mikaela, wala pa bala makapauli si Ruby? Wala pa ng sulidad. Siguro, nawili siya dito. Kay kada simana malang iya nga diop, kag isa lang kaadlaw siya nga makapauli. Kung sa bagay. Kasadya sang pamilya nila nang, bisan imo lang sila. Nakita ko nga palangga gid si Ruby sa mga utod niya nga lalaki. Kung tani, may mga utod man ako nga pareho sa ila. Ako, wala man sang utod. Isahanon lang ako nga anak. Amo gali nang? Pero, may ginikanan ka pa? Oo nang. Anay ka. Nga ang agin pabayan kanila. Tanawa na, kundi nagtalang-talang ka. Kung wala ka makaupod kay Ruby diri, base kung ano nang natabo sa imo? Oo manang. Kaginapasalamatan ko gid nga nakaupod ako kay Ruby. Pero nga abala nga nabatasan ka sang ginikanan mo, nga pabayaan ka lang. May sala ka bala sa ila? Wala man. Ay ti, nga makabatas na sa paghimos na sa imo, nga pabayaan ka lang. Kag suno kay Ruby, ginsunod ka kuno nila sa kumbento. Oo. Kag tungod hindi ka makasaho dito, gani ginagwa ka. Pero wala ka magpauli sa inyo. Mikaela, kung may sala ka nga nahimo sa imo mga ginikanan, nagapati ako. Kapatawaron ka ginila. Man, wala sang ginikanan nga makabata sa ila anak. Oo man. Ay, dumaulan na nang Ay, anay ka. Kay pamunpunon ko daning linabhan ng sulidad. Diri ka lang, anay, ha? Mabalik lang ako. Sige. Ato na siya. Kung hambalan gani namon ang parte sa iya mga ginikanan, nagalikaw siya. Amoy na nga bisan nga madugay na sa diri. Apang wala ko gihapon masayasat kung ano gid siya. Kung ano gid ang matuod nga istorya sang iya nga kabuhi. Apang mabuot siya. Kag wala ako sang masaway sa iya bilang kabulig diri. Pero may nakita ako sa iya mga hulag. Nagapanago siya. Nagalikaw siya nga hindi makita sa mga tao nga kabulig siya diri ni Ma'am Virgie. Ay, naaayha. Ruby, ari ka na? Uy, kamusta? Kamustang iloy mo? Ginapangita ka niya. Nagsiling siya sa akon yung kuntani. Nag-upod ka sa akon. Kagabi mo,
Nagluto siya balasang suman para gid sa imo. Ano? Abaw Naghanda gid siya? Oo, Mikaela. Gintigan-an ka giniya sang suman. Ariyo, ginpadala ni nanay sa akon. Ari sa akon bag. Buka namit sini. May lunga nga daan. Aba? Kanamit matuod sina. Kay may lunga pa nga toppings. Ginsiling mo bala sa iya nga salamat? Oo Kag nagsiling pagid si nanay nga sa dason. Dapat mga upod kagid sa akon. Kag abi mo, may isa pagid nga gusto ka nga makita. Gusto niya nga mag-upod ka sa akon pauli. Sino? Si Manong Dave. Ha? Si Manong Dave? Inga aman. Luyag ka gani niya nga makita. May crush siya sa imo. Ano? Oo. Ara yaho. Ginasunlog naman niya ako sa magulang niya. Makabati gani siya. Makahuluya gid. Uy, tuod na iyan no. Maambo nga lalaki ang magulang mo, Ruby. Kag hindi matabo ina. Nga madulaan siya sang girlfriend. Wala gani siya sang girlfriend. Kag wala na siya nagasapak sa mga babayi. Magluwas ng sa imo, Mikaela. Pero, batunon mo man bala sinong Dave kung magpahayag siya sang paghigugma sa imo? Ano? Ay, hindi matabo ina, Ruby. Nga ahaw, hindi man na siya pareho kay Manong Efren nga madamo sang girlfriend. Kabalo ka bala nga, kalaslo na si Manong Efren kay Rosalie? Amo gali? Oo, kag gusto ni nanay nga mapahamtang na kami tanan sa malinong. Kami nga iya mga anak. Amoy ng pagpati ko. Masami gani niya ako ginahambalan nga. Manggita gid ako sang lalaki nga akon pamanahon. Amo gali, Ruby? Oo, Mikaela. Kag abi mo, nagakusmod gid si nanay kun magsiling ako nga. Wala pa kuya makakita sang lalaki nga maluyag sa akon. Hindi man habi ako matahom pareho sa imo mo. Hindi ka magambal sang amo sina, Ruby. Katahom sa imo. Kung himutaran ko ikaw, labi ka nga nagatahom sa akon panulok. Kag mabuot ka. Kag matahom ang batasan mo. Nalipat ka bala? Sang ginsiling ni Madam Rosa sa imo? Sa hindi madugay, makaangkon ka sang pamatuod nga may isa ka lalaki nga nagahigugma sa imo. Ugaling, nahuya lang siya magpakilala. Apang sa kaduy kayon, mahatag siya sang pahibalo sa iya tuyo sa imo. Wala man ko sina malipat Apang san o paayhan? Basta maabot gid ina. Hindi ka lang bala magdula sang paglaom? Subong pa lang? Nalangkag na ako, Mikaela. Kasadya siguro sa ato, no? Kung matuma na ang ginpakot ni Madam Rosa, makita ko ng lalaki nga nag-a-admire sa akon. Kag ikaw man, ginpakot man niya nga may lalaki nga magahigugma sa imo, Mikaela. Kag maabot sa kabuhi mo. Hindi ayhan. Si Manong Dave ina? Nakahibalo ako nga naluyag si Manong Dave sa imo. Kag kun batunon mong paghigugma niya, mangin parte ka na sang amon kabuhi. Kag abi mo, luyag ko nga hindi ka na madula sa amon kabuhi, Mikaela. Daw utod ng pagkabig namon sa imo. Salamat gid, Ruby Daw sa utod naman ang pagkabig ko sa imo. Ginbuligan mo ako sang nagakinahanglan ako sang bulig. Ruby, ikaw na bala ina? Ay, nang solidad. Ay, kani ka anay. May kinahanglan ako sa imo. Oo nang, ara na. Ay, Mikaela, diri ka lang ha? Oo. Wala ako nagkapati. Sang ginahambal ni Madam Rosa. Apang kabay pa. Nga
matuod ang ginpakot niya parte kay Dave. Suno sa iya, may babae ko nung nga nagahigugma kay Dave. Kagkabay pa nga hindi ko lang masakit ang balatsyago niya. Kung isugid ko siya ang matuod. Nga wala ako sang pagtamod sa iya, bisan jutay lang. Ay, may ginahigugma ako nga isa ka lalaki. Kag ang lalaki nga ato, amo ang ginsketch ko dito sa may lagon. Apang wala ko siya makilala. Sinuayhan siya. Kag nga ang hindi siya madula sa kaisipan ko. Bisan pa nga, ginatinguhaan ko nga kalimtan siya. Nga ah. Mikaela, may bisita nga maabot karon si Inday Vergie. Kagusto ko nga ikaw gina mag-service sa iya sang iya nga merienda. Sinong bisita niya man ang solidad? Hinablos niya. Amo gali. Sang una, masamiin na siya nga nagakadto diri. Apang may kaugalingon na siya nga negosyo. Masako na siya permi. Kani, talagsa na lang sa gakari. Kag silig ni Inday Vergie, sa ila ko na nagdako ang hinablos niya ngayon na. Bangod, temprano pa nga nailo sa ginikanan. Gani hindi ka magpalayo, ha? Ikaw gid ang mag-service ang iya nga merienda. Oo nang solidad. Ruby! Ano ina, Mikaela? Siling ni ng solidad. May maabot ko nga bisita si Ma'am Vergie. Kag ako kuno ang maserbe sang ila merienda. Uti, anong malain dira? Nagasakit ang ulo ko, Ruby. Ha? Nagasakit galing ulo mo? Uti, paano na lang ina karon? Mainom anay ako sang bulong Kag dason, mapahuway anay ako sa makadali sa kwarto ko. Ikaw lang anay ang magserbis ang merienda sa bisita ni Ma'am Vergie. Siling na lang sinang solidad nga hindi ako pwede. Ati okay Ako nang mahibalo. O sige na, magpahuway ka na dito sa kwarto mo. Oo, Ruby. Salamat, Gid. Okay lang Ako nang mahibalo. Nakulbaan ako. Basi kung makilala ako sang bisita ni Ma'am Vergie. Madamo sang kilala nga tawo ang akon amay. Kag nagabisita ini permi kay papa. Kag basi kung makilala nila ako. Hindi ako maluyag nga may makasugid kay mama kag papa. Nga ari ako diri. Nagaobra sa kay Ma'am Vergie. Happy birthday, Tita Vergie. Ay, Ruben, hinablos ko nga gwapo. Wala ka ginsang ginbag-o, Tita. Amo ka man gihapon. Matahom, kag palalahog gihapon. May dala akong regalo para sa imo, Tita. Nakaibalo ako nga manuyagan mo ini. Isa ka matahom nga box.
Kag may ribbon nga puti. Bukara tita. Luyag ko mahibalaan kung bala nagsala ako sa pagpili sang regalo para sa imo. Ati ho, bukaron ko. Ba? Ruben, Bosus, nakita mo gid ang gusto ko. Napaktan mo gid. Kita mo na tita? Wala ako nagakalipat sang tanan nga gusto mo. Ginpadako ini nga laragway ni Oliver. Ang imo tiyo, Ruben. Sa din mo nakuha ini? Sa galeries nga akong amigo. Gintawgan niya ako. Abi mo? Nasaipan niya ako nga among ara sa laragway nga ina. Amo ba tuod? Man kanawong mong tiyo mo eh. Apang nakuha ini nga laragway, sadtong lamharon pa siya. Nagapanaygon siya sang pareho man sang edad mo subong. Mga 34 anyos. Amo gani tita eh. Nagkadto ako sa galeries nga akong abyan. Ginpakita niya ina sa hakon. Nagpamangkot siya sa hakon kung sino ang artist. Pero siling ko, wala ko makahibalo. Kaga nakita ko nga hindi ako ang ara sa laragway, kundi si Tito Oliver. Pero nasaipan niya ako nga ako, bangod kanawong ko si Tito Oliver sang lamharon pa siya. Kung mo Tita Virgie, gwapo gali ako? Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo!